Hi! Kamusta ka mo tanan? Nangalan ko si Adrian. Maistoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Mr. Romantic for Men and Women. Iyan ni siya ni Atrium Fragrance. Pwede pa na lalaki, pwede pa babae, pwede pa sa tanan. Kag tanan nga pahamot mo na kung tulokon. Kag o de parfum ni siya butang balon isa ka baso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, presko, kag tinlo, kag herbal. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa matugnaw nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o 10 to 21 degrees Celsius. Anong iya mga nota? For the top, we have chamomile, labdanum, kag cardamom. Ang chamomile, herbal kag berde nga nota. Labdanum nga pampadalom, kag cardamom nga pampakahang. Kag for the mid, we have lavender, neroli, kag amber. Ang lavender, presko kag tinlo nga nota. Neroli nga citrus nga mag-an nga nota, kag amber nga pampainit. Kag for the base, we have musk, vanilla, kag sandalwood. Ang musk kadakop sing hamot para hindi magtudutudo lapta, vanilla nga komportable nga nota, kag sandalwood nga oriental nga kahoy. Kabay pa nga namiyan ka mo sining nga pahamot. Kag kung may iba pa kang mga pahamot nga luyag istorya sa ako, ibili lang sa comment section. So, naman, bye-bye!